Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, 0.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Lasay sa 3 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Skent Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes Enero 19, 2021. Nakita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabalian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Moratorium sa quarry operations sa ginatunaan sang Negros Occidental. Siyam ka health centers pagatukuron sa Bacolod. Sa balita national, aplikasyon sang clinical trial sang Sinovac ginaprobahan sang FDA. Wala pagpagwa sa presyo sang bakuna, marketing strategy sang mga kompanya. Kag sa atong balita international, Norway, ginbag-o na ang pulisa sa pag-usar sang Pfizer vaccine. Sa sports balita, Harden nanguna sa pagdaog sang Nets kontra Bucks. Kag sa atong balita entertainment, Ellen Adarna ginathag nga madamo sang upod sang liwat madakpan nga yara liwat sa balay ni Derek Ramsey. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. P.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta sa aksyon. Lasay sa 21 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa litalina sang mga balita lokal. Igarekomendar sang sangguniang panlalawigan sang Negros Occidental ang moratorium sa mga quarry operations sa bugos nga probinsya kun mapamatud-an nga iniing sa mga gintunaan sang baha sa Northern Negros. Iningin pahagdi ng Vice Governor Jeffrey Ferrer kag 3rd District Board Member Andrew Montelibano.
Suno kay Montelibano ila pagatutukan kung paano matap na ang illegal quarry operations sa kag ipasiguro nga nagasunod sa insakto nga protocol ang ginatagan sang permit. Sa pagpangusisa ni Montelibano sa records ng Provincial Environment Management Office, linibo ang nakapending nga aplikasyon sa quarry operations. Nagapati naman ang board member nga madamo sa mga quarry sa probinsya bangod sa nagadamo man nga pag-construct sa mga struktura labi na sa syudad sa Bacolod. Apang sunod sa iya, importante man nga maprotektahan ang river system. May mga reports man niya sa aton nga there are illegal quarries, no. Ang mga unahon ta na ipangita ang mga quarries tayo na may mga permit, i-check ta if nasunod sa sakto nga protocol. But I'm sure may mga illegal quarries gid, no. Of course, they will be kun may ara man gid sila mga sala. Dagdagan na sila sa violation. Si 3rd District Board Member Montelibano. Nagakinahanglan pa sang maidiid nga pagtuon kag seryas sang deliberasyon ang plano nga pagsaylo sang Kapitolyo Provincial sa syudad sang Talisay. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, may ipatawag pa nga public hearing ang sangguniang Pandalawigan sa diin imbitahan nga magtambong ang tanan nga mga sektor nga may angod sa plano. Luyag ipasiguro sang Vice Gobernador nga masunod ang desisyon sang mayoriya kag ginklaro nga wala man ginadalian ang amo nga plano. Sa sinapol nga ipatawag ni Governor Bong Lacson, nagligid niya si na mayoriya sa mga alkalde ang nagpabor sa pagsaylo sang Kapitolyo halin sa syudad sa Bacolod pakadto sa Talisay. Ini ang ipahamtang sa 25 ka hektarya nga propiedad sang gobyerno probinsyal sa Bacolod Silay Airport Access Road. Samtang na-identify ng siyam ka mga barangay sa syudad sa Bacolod nga pagatukuran sang 1-2-story nga health center subong nga 2021 na. Sunod kay Congressman Greg Sataya, lakip sa mga barangay, amo ang barangay Punta Taytay, Kabug, Mansilingan, Safania, Mandalagan, barangay Banago, Tacoling, Villamonte, kag barangay Alihis. Sunod sa kongresista, ang pondo sa sining nga mga proyekto ang nalakip na sa DPWH subong nga 2021. Ginpatagman sa opisyal nga prioridad ang ining mga proyekto para mapaayo man ang health services sa mga barangay kag ma-decongest ang mga nagapadulong sa Bacolod City Health Office para nga magpa-check up. Nagpakigangot na ang kongresista sa mga natungdan nga punong barangay. Ginpahayag ni Maria Victoria Parañas ang pamuno sa Bacolod Housing Authority kung BHA nga wala sa karon sang patigayunon nga demolisyon sa mga balay sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Parañas, ang Presidential Commission for the Urban Poor o kung PUCUP ang mayara sa moratorium sa pagpatigayon sang demolisyon. Dugang pa ni Parañas, tinarikdan niya si Manas sa nagpadala sang sulat ang Bacolod City Legal Office sa PCUP nga nagapangabay sang patod nga guidelines sa ginapatuman nga moratorium. Suno kay Parañas, kung mayara gid man sang demolisyon, kinahanglan pa sang syudad nga magpangayo sang permiso sa PU o kon PCUP kag sa DILG. Sa karon, padayon nga nagasinulod ang aplikasyon sa mga luyag mag-avail sang relocation site sa syudad, pero ini ang ipaidalom pa sa validation. Naglubos ang 89.3% ang dengue cases sa syudad sa Bacolod sang 2020 kung ikumpara sang 2019. Sa datos gikan sa Bacolod City Health Office, mayroon lamang sang 287 ka mga dengue cases ang na-record sang 2020. Mas manuboy kumpara sa 2,690 sang 2019. Ginpahag ni Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sa Bacolod CHO, iya ginalantaw nga ang ginapatuman nga community quarantine ang dako gid nga nabulig sa paglubos ng kaso bago naghatag ini sang tion sa mga pumuluyo para makapanglimpyo lakip man ang pagsira sa mga eskwelahan. Nagpanugyang si Miraflor sa publiko nga pisal sang paglubos ng dengue cases, hindi sa gihapon nga magkumpiyansa sa anuman nga bagay, ilabi na ang COVID-19. Magaupod ang syudad sa Bacolod sa region-wide launching sa measles, rubella, oral polio vaccine supplemental immunization activity sa maabot nga Pebrero 1 nga pangunahan sa Bacolod City Health Office. Sa mga aktibidad, magapatigayon sang ceremonial vaccination sa isa ka bata ang health worker. Tuyo sini nga kampanya nga ma-immunize ang 95% sa mga kabataan nga nagaedad 9 tubtob 50 9 anyos tubtob 59 ka bulan sa measles, rubella, samtang tanan nga bata 5 ka tuig panubo ang bakunahan naman sang oral polio vaccines. Sunod kay DOH Regional Director Dr. Emilia Monesimpo,
Ang vaccination ang magaserbi nga preventive measure para malikawan sa mga bata nga makaangkon sa makalalaton nga masakit nga magaresulta sa mas malala nga komplikasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon na nagabulig panubulig. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon,
Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansay anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may galak at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa detalye na sa balita national. Ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magabaton si Presidente Rodrigo Duterte sa COVID-19 vaccine pero hindi pa i-televise ang pagpabakuna. Sa news conference buong adlaw ginpahayag ni Roque nga nagpalayag si Duterte nga magabaton ini sang vaccine sa tion ngini ang mga available na bangod kinahanglan niya nga mabakunahan na. Dugang pa ni Roque nga nagpalayag man ang presidente nga hindi ini kinahanglan nga ipakita sa publiko kaga pagasundon sini ang ginhimo ni Queen Elizabeth II nga ginanunsyo lamang pagpabakuna upod ang banang si Prince Philip matapos nga nabaton ang first shot. Una na sad tong ginpalayag ni Duterte nga handa ini nga magpabakuna sa publiko kag magaboluntaryo nga makakuha sang first dose sang vaccine. Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mahimo madulaan sang 148 million doses ng COVID-19 vaccine ng Pilipinas kung ipagwa na ang presyo. Inang reaksyon ni Galvez sa pagpagkamlaot sa iya panindugan nga hindi pag ipagwa ang presyo sa kada brand sa bakuna nga plano baklon sa gobyerno bangod sa existing confidentiality disclosure agreement o CDA. Sa mga vaccine makers, nagpangayo naman sa pasaylo si Galvez sa publiko kag nagpangabay nga irespeto ang kontrata. Ginpasiguro ni Galvez nga may transparency kag accountability sa mga kasugtanan sa pagabaklon nga bakuna tungod magalabay pa sa pag-usisa sang Finance Department. Samtang ginaprobahan na sa FDA ang application sang Chinese drug manufacturing Sinovac nga magpatigayon sa clinical trial sa ila COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sa laging handa briefing subong adlaw ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo nga tanan nga application sa pagpatigayon sa clinical trial sa pungsod ang naprobahan na. Lakip na diri ang Sinovac. Sunod kay Domingo may clinical trial nga ginapatigayon sa pungsod ang bakuna nga Johnson & Johnson ang iya ka Clover Pharmaceutical kag Sinovac. Oktubre 2020 sang gin-cleared sang vaccine expert panel sa idalam sang DOST ang Sinovac sa pagpatigayon sang clinical trial. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kabahin sa marketing strategies ng pharmaceutical companies ang wala pagpagwa sa presyo sa COVID-19 vaccines nga pagabaklon sa Pilipinas. Suno kay Vergere, hindi luyag sa mga manufacturers ang detalye sa nga ila produkto. Bangod ang tanan yara pa sa development kag mayara sang kompetisyon kung magpagwa ang ila o kung mapagwa ang ila impormasyon. Ginklaro man ni Vergere nga estimated pa lamang ang mga presyo nga nakabutang sa kada website sa mga pharmaceutical companies.
sa balita. Nasa aksyon. Lasay sa 36 Aksyon Radio Philippines Standard Time dugang ng mga balita pagkatapos gid lamang sini.
Kag sa detalye sa aton balita international, ginbago na sang Norway ang ilang pulisa sa pag-usar sa bakuna sang Pfizer. Sunod sa Norwegian Health Authorities, ginbago ang rekomendasyon sa pagbakuna sa mga terminally ill nga mga pasyente. Ini kasunod sa na-record nga napatay matapos ginbakunahan sa bakuna sang iya ka Pfizer. Patag naman sa Norwegian Medicines Agency, common adverse reactions ay nagkontribute para sa mga pasyente nga mga may edad na. Sa sports balita, nanguna sana James Harden kag Kevin Durant sa kadalagan sang Brooklyn Nets kontra Milwaukee Bucks sa score nga 125-123. Si Harden nakascore sang 34 points samtang si Durant naman ang maya sang 30 puntos. Inilang kaduang hampang ni Harden sa Nets matapos naging trade gikan sa Houston Rockets. Sabay naman sang Milwaukee, si Giannis Antetokounmpo ang nakascore sang 24 puntos. Sa balita, sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, wala na ginpanginwala pa ni Alan Adarna ang pagtanarliwat sa balay sang pareho niyang artista nga si Derek Ramsey. So kay Adarna, tupad balay lamang sila sang aktor rason nga mapo sa iya ang magbisita. Sa madumduman, Enero 11 sa nangin unod man sa balita ang retrato ni Alan kag Derek nga kuha sa isa ka dinner party kaupod si Rufa Gutierrez. Enero 18 ang ikaduha nga kagayunan nga ginbisita ni Adarna sa iya balay si Derek apang gin-isister nga madamo sila sang kaupod. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 43 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time ay inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Enero 19, 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defenso. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!